kaluoy sa imo kabataan. Inablang gapaabot-abot sila, naanad sila yung sa nagliligad nga tinuig, pag-abot sa bulan sa Disyembre, ginadala sila sa mga matahom nga talanawon, sa mga mall, galibot, bisan jutay lang, mabaklan sang regalo, enjoy na gid ang kabataan. Subong niya, gangangalan ang kabataan, gapulo pamangkot lang, nyati san o kami iya, makagwa, san o kita malagaw. San o kami makakita sa mga matahom nga dekorasyon sa palibot sang syudad. Sakit ba tiyago, no? Galing ti wala ka mahimo, unahon mo gid ang ila ikaayong lawas. Madamo pa man sang Disyembre sa palaabuton. Basta halong lang nga makalabot kita sa madamo pa nga mga Disyembre nga mag-aabot. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09 na. Morning na sa bilog nga Banwa sa Bacolod, Lunes subong Pizza City na. Kamusta na mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga merkado? Kamusta na nagapanguna nga presyo? 9 minutos na nagligad ang korpyo. Kamusta? Ang aton mga kauturan, kamusta ang pagbiyahe? Kamusta ang negosyo? Sampila naton ka mga utod? Kamusta ang kabilugan sang syudad sa Bacolod? Sitwasyon idulong ina sang aton patrol sa aton tagpalabati karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action, Fred. Good morning. Ang dalanon sa syudad sa Bacolod, Action, Fred, medyo basa pa, no? Tub-tub subo nga siningatin niyon. Sa aton sining mga kauturan, extra nga paghalong sa pagmaneho, pagdala sa ila sining mga salakyan. A good safety katama, no? Kay madanlog ang dalanon sa syudad sa Bacolod, especially ang mga major roads naton. Basa Action, Fred, sa diin ng dalan sa Lacson, dalan sa Gatuslaw, even ang dalan sa Burgos, even ang mga major roads naton kangay sini nga dalan sa Lacson, ang basa tub-tub sa sininga tinion. Ginagalantaw kita sa aton sininga kalangitan, Action, Fred, pakita subong si Haring Bulan, although may pipila ka mga bituon ang nagapakita, pero majority, Action, Fred, no, ginapalibutan kita sa gihapon sang ginapalibutan kita gihapon sang galum, no, sa sining mga tinion. So sa aton sining mga kauturan, extra nga paghalong, especially sa pagdala sang mga salakyan para safety katama. Pero may pipila ka mga direction, Fred, mga pipila ka mga salakyan di pasahe, especially kung ari ikaw sa downtown na area, ang gaamat-amat naman, no? Kag makita na visible na sa mga dalanon, although jutay lang, Action, Fred, no? Ang mga nagabiyahe ng mga tricycles, ang taxi gani, Action, Fred, ara na sa tubang sa regional hospitals. Wala pasahero. Wala pasahero. Subong aga. Kay kalabanan ti Action, Fred, kay nag-ulan abi. So, and at the same time, masyado ka tugnaw pa, no? Sa sininga kagahon. Ang putang Action, Fred, no? Basta mag-ulan gani, expect mo ang tugnaw aragid, no? Kag daw makagalanyat bala ang katugnaw niya, Action, Fred. Galanyat sa ano? Makagalanyat bala nga magpainit. Magpainit sa? Mainom kape. Kayo ha, basikon. Matabi na sa baba. Mag-inom nga kape para mag-init man, o kung mag-init man ang sulok-sulok. Awani ang the best mo higupon kung kaagahon. Makaigop ka lang kape sa matugnaw nga kaagahon, kag makahambal ka na. Wow! Ready na. Daw bugtaw na gid. Especially kung makakita ka na sa mga Christmas lights. Ay, by the way, Action, Fred, subong nga kaagahon, ang porsyon sang aton sining Bacolod City Public Plaza, especially kung nakatubang ka sa katedral, may mga Christmas lights na.
pula ang kolor. Subong-subong. Yes, Action Fred, no? Gaulo igpat na. Kung ano siya, ng pula lang ang kolor, way pa siya kaigpat. Steady lang ang kolor niya. Gimbutang pa lang sa lawas sang mga puno sang kahoy diri sa kilid. Sang atol sini nga Bacolod City Public Plaza. Basi pa lamang karon sa gabi o i-assemble ng iban para makita man aton nga nagaigpat na ang aton sini nga mga pila ka mga puno sang kahoy. Nga patimaan na Action Fred kag hindi na mapunggan ang espiritu sang Pasko. Mayara ka lang sini makita Action Fred sa ato sini nga mga kauturan kag mahambal ka na bala nga baw lapit na lang gid. Pila ka adlaw na lang kag may malapit na oy I don't know kung mayara gid Action Fred, no? Kanta bala Action Fred sang Jingle Bell, Jingle Bell, Ay. Jingle Bell. Ito nga yan ka, Purti ka, may abilidad ka sa pagkanta. Oh, yes, especially kung December, Maninoy. Wala naman Maninoy, basta December may makita ka ganyan ako niyang abilidad sa pagkanta mong Okay, Pwede talaga kalibot sa kag galing, hindi pwedeng karuling, no? Oo, hindi lang galing pwede ang caroling. Numero uno nga ginabawal gid, especially sa panahon sa pandemya. Although ang mga kabataan excited naman kung tani Action Fred mo kay kada Disyembre ang mga kabataan kung gabi-abi ti pwede pa sila makakaroling galing kita sa sininga panahon kag sa sininga tiyempo. Sigurado Action Fred nga ginabawal gid sa mga otoridad asiman hindi sa pagsulundan sang IATF. Bisan gani Action Fred, no? Ang Christmas party, no? Kung Christmas party man dayon sa sininga tinion, kay damo man ka pamangkot, bisan gani ang iban nga mga grupo, organisasyon, kung nagapamangkot bala may Christmas party o kung wala sa sininga tinion. Pwede man naka-Christmas party sa sulod balay lang o po ng pamilya. Ay, Bukod sa mga pribado nga lugar, basta sundon lang ang ginatawag protocol social distancing bala. Yes, Action Fred, no? At least, para may baluan man sa nga talan nga pwede, galing kay ti, kung upod lang ang pamilya. Pero for sure na gid lamang, at once a year lang man, no? Matabo ini, especially sa sininga tuig, ti kung alang-alang gid, ti okay gid yan, dapat inchindihon lang, no? Para sa ato sining mga kauturan. Hindi lang kita pakwala na sundon talang anay ang tanan nga mga ginadumili, no? Ami matani may Christmas party kiti tradisyon inaya tagsa ka Disyembre sa katuig kisa nga magtipon-tipon mga empleyado abe o kon pila ka mga kompanya galing kay ti pareho sang Action Radio kada tuig na anad kitay nga may Christmas party o galing kay kung mag-amo ini nga kadelikado ipaiway talanganay. Oo, ipaiway talang anay. Ang Christmas party, ang mga 13th month nga babaton mo, 14th month man, ang imo mga pamaskwa, ibo na lang na sa sulod sa imo panimalay. Ti kampiyon man Action Fred, no? Ti kahit papano nga ang banding sang pamilya ara kag nagapabilin sa gihapon, especially sa sa ulog sining kadlawan sa Pasko. At timayad man bisan sa pamilya lang anay ang Christmas party or within the family sang isa ka kumpanya at okay man gid Action Fred mas the best pagid ini, no? And at the same time kung lang gid sa aton sining mga kauturan nga nagaplano at mas maayo gid ang ipaiway lang anay base ini sa pagsulundan man gikan man sa mga eksperto especially sa IATF Action Fred. Ari kita sa tubang sang aton sining kapulisan sa idalom sa police station number 1 kung tulokon ta Action Fred ag police station number 1 sa karon. Masyado katawhay kag kung tulokon mo Action Fred may mga pagbag-o na gid, no? Nga police station number 1 nasa nga una daan nga building pero sa karon walang taon wag-o na gid sa lantaw Action Fred. Ang nagtaas na nga ila sini nga atop at the same time may mga color na gid niya Action Fred daw gin tupong na building balasang bongbongs
And at the same time, katahom na tulukon, kag bag-o na tulukon ang Laragway sang Police Station number 1. Although may wala pa rin na inagurahan kay ang mga kwarto nagdako, naglapad, and at the same time ang pag-accept no, sa mga tao, pumuluyo, nga luyag magpa-blatter, at least maka-entertain na sila mayad kay ang sa second floor palang daan sini pag ang flooring niya masyado kakampyon ay kung siya action Fred bag-o naman nga tulukon kag bag-o ang Laragway sang police station number 1. In the palapitan ta kagina-action na Fred ang Burgos public market skillet. Kamusta? Oo, ang Burgos ang bukas na ang ila sini nga mga bugasan skillet wala sa area sang Hilado Galo. Sa diin may kapihan na ginman action of pride nga na bukas man. By the way, sa pag nagapamangkot kung bala pila sa mga presyo sang bukas ranges from 36 pesos to 55 pesos. Action of pride. Ang local rice naton ang ordinaryo kag ang bahay nga ginatawag nila is 36 pesos. May ara man 37 pesos action of pride. Ang pinakamataas nga presyo sang bugas ang 55 pesos, special well-milled rice kung bagas ang una sa aton ang tawag diri Rosana nga bugas kag mga kampiyon nga mga bugas amo ni ang special well-milled rice nga balor 55 pesos. So between 37 pesos to 55 pesos kada kilo ang mga available nga bugas sa Burgos public market. Pili lang sila kung ano ila sining mga maluyagan man. Of course, ara gyapon ang mga ginatawag ta organic rice. Ang brown rice 55 pesos man nakita naton dito action Fred. Ang ila sining brown rice, and at the same time ang special nga bugas black action Fred ang itom ning color black rice. Ang presyo is 56 and to 57 pesos per kilo. Amo ni ang available nila sa karon dito sa kilid sa may Burgos, rather sa dalan sang Hilado corner Galo action Fred. So para amo ni ang pila ka mga obserbasyon karon sang syudad sang Bacolod nga sang nasiding na masyado katawhay sang dalonon and at the same time basa pa no sa aton sini nga mga kauturan liwat aton sini nga ginamuno kag gina-advise sa ila extra nga paghalong bangod masyado katawhay sang dalonon basa madanlog. So oning observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang may TC ang alkaline nga vitamin. Rekta sa patrol, reaksyonan ni Kiraw ang kaaksyon nyo aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:22 na. May ara pila naton ka mga utod nga sumong ga huluhigda pa, ga pulo panguyab pa, matugnaw ang kagahon. Bangon ron. Nami aga pa bango na, pabinsar na kung anong matabaho sa sulod sang puluyan, pabinsar na kung ano ang palamahawon karon nga kagahon. Paminsar ka na, luyag ka mag-adobo baboy, luyag ka magluto tinula, luyag ka magtula manok, o ano da nga plastada para sa kabataan. Ako ya subong, ginapulo panumdom ko abe, simple lang luyag ko nga kanon karong aga mo. Luyag ko na blang kuan na blang nang binati lang nga itlog, butangan sibuyas Bombay kag kamatis. Daw mo lang nang ginapulo pangita sa ginawa ko. Tapos may pandesal kang nga init bala. Baw. Daw kanamit ipamahaw karon nga aga. Kamusta ka mo? Nami man ang pamahaw nyo? Oy, pulo pamahaw na. Las 4:23 na.
Unang hutong sa ngaton pagpulo panamyaw kay Alex Puentes, kay Rooney Sidayon Gordon, kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Carosel Duran Flores, kay Milili Oligo, kay EGB Laho good morning, kay An Ihatriez Homoles, kay Loren Diaz Lokban, Costos ang Riyadh, kay Erne Odasco Lidas, kay Ganghe SJ, baw sa Switzerland siya nagamonitor, baw si Andro Juanitis Agapa, nagbugtaw na, Andro morning, kay Jezebel Paminto, kay Jose Mungcal Torilla, kay Judy Dan sang Austin, Texas, kay Philip Lauriente, kay Jocelyn Calamaan, kay Miriam Panagiton, good morning lang. Ang inyo lang nga mga ginasulat nila akong kaisa, sorry lang, hindi ko mabasa, kay ginawa ko lang teleskopyo, kay Christ, Kerry Paul, Javier, Tanatan, good morning man, may lang nga pagmonitor kay Imbong, Joe Ocampo, morning, kay Ian Kalamba, kay Maria P. Lobaton, kay Marlene Diaz, good morning lang, may lang nga pag-monitora, tagsagid, kakaagahon. Kay Vanessa Mayo, good afternoon, dito ya sa Minnesota, hapon. So, hapon, kagahon dire sa aton, morning kay Vanessa, kay Raymond Borda, kay Manjo Arnijo, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Ariho diri kita sa panahon sang pandemic. Ilang bagyo man nagdumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao.
Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Ginakulbaan ang pila naton ka mga kauturan kay do kadamo sa tao kuno didto sa Metro Manila kag iban nga probinsya nga nagadugok na sa pila ka mga mall kag pila ka mga ginabaklan sa barato bala nga mga baligya pamaskwa. Ay oo. Ti daw ginakulbaan kung pamatian ta ang professor sang University of the Philippines si Professor David ginapanumdom yung mga Pinoy niya padayon gid hindi maguntat sa pagsunod sang health protocol agod mahagan-hagan ang laton-laton sang COVID-19. Ang research sang eksperto nagasiling nga mahimo dugang nga mga Pinoy ang iguon sining COVID-19 kung magpadayon ini nga nagagutok ang iban nga mga mall, iban nga mga establishmento komersyal, ining may mga nagabaligya barato, mayara 50% off kag iban pa ginadugukan ini sang aton sini mga kauturan mga gabaligya bala sining mga sikunhan naton nga mga gamit ba o porte kuno mga ukay-ukay sos porte sa pagkadamo nya likaw gid kay base kon hinali umibwal naman ang laton sang COVID-19 porteo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 na kay Jose Alan Brasada. Good morning. About 30 degrees kuno dito sa Minnesota. Kung si Vanessa Mayo pa perti katugnaw. Kay Kerpo, good morning. Kay Lani Marie Sidayon, kay Dilia Liabi, good morning man, kay Pili Proilan, mayong aga lang may lang pag upod-upod sa aton tagsagid kakagahon, kay Jory Montiliano, kay Jen Ignacio, good morning lang, kay Bill Domingo Galuyo, may lang pag-monitor tagsa kaagahon na ginasiding ko lang ni ang ilang mga ngalan basta nga mabasahan ko lang ang inyong ngalan no problemo gid mabasahan tayo na matulotamyaw ta tagsa kaagahon dulugsing kita tagsa kaagahon upod-upod kita kay madugsing kita sa kahanginan plus mga pila ka mga impormasyon nga mahatag naton sa aton mga palabati. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33 na libre nga medical check-up, libre nga
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na kay Hanili Bilando Aro. Good morning. Happy birthday ko no. Kay Freddy o kon Frida Huayang. Kay Frida Huayang, happy birthday karon nga adlaw. Standby ka mo Unahon ko lang anay niyo para makarikta kita ang isa ka paid program. Mabalik pa ko. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bandayong Aksyon Radio. Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, siga nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan nga ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong to. Atugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sang Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap ka ng sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang nga, gaya na mo ito. Imanak lang. Dapo na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kay kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman ubraw ng dason. Ubraw ng dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Walang sa ina. Ay dutay, amat-amat saka naman sa petrolyo. Puerte, no? Daw ginapitik kita it makadali. Nagligad nga Martes, nagsaka man ang gasolina
1.15 tagsa ka litro. Ang diesel ti 1.10, ang kerosene 1.10 man. Ti sini nga simana another round sa pagsaka sang presyo sang gatong. Amo ining magapanamyaw sa mga motorista sini nga simana. Daw asod-asod no? Ang pagpasaka sang presyo sang gatong sa pangkalibutanon nga merkado. Bisan utay-utay lang supot man ay. Ang UniOil Philippines nagsiling nga gina-forecast nila ang pagsaka sang presyo sang gatong sini nga simana. Ang diesel ginalantaw nila posible 35 tubtob 45 sentimos kada litro. Ang gasolina ti 25 tubtob 30 sentimos tagsa ka litro, sulo sentimos na ni pero ti masupot ini siya. Amo ining pangregalo sa aton sang mga kompanya sang langis. Kung tani regalo blang nga mayad man, reklamo kag pila ka mga regalo sa aton sa pagpaos-osgawa sang presyo sa gatong para makaganansya man ang aton mga driver. Ti kun haga mo na patong karon ang presyo sang langis, ti kundi kabudlay nga daan may mga social distancing pa. Paano makabatak ning aton mga driver, no? Amo nang pamaskwa nyo, sabi, papanaugan nyo man jutay da ang presyo sa gatong para mauli-ulian man, makadawa-dawa man, ganansya ang aton mga driver, may bring home man, may dalon man nga pansit it pandesal sa tagsa nila kapamilya. Ang iban, resto pa. Sampaw-sampaw ang resto, kaya hindi makabatak ka. Mag-amuni nga plastada, daw medyo ang kanta nga Blue Christmas, daw team song sa aton mga driver. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na morning da kay Lino Palik, kay Moon Lisay, kay Gina Toribio Panes, kay Rinan Payong Gayong. Bawari naman siya. Ako, maldita. Nagamonitor siya sa Hong Kong. Kamusta ang Hong Kong sumutog na man? Morning da kay Engineer Mungkada, sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante morning, kay Bitilaw sa Binalbagan. Seryo bin tampos na sang LTO, gabugtaw na niyo, may opisina mo. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Kay pare Remias Arroyo, sigurado ka pangapin na ni. Si Raul Alibugas dalong gaabre na ni. Sang iya sini nga kalanaan. Kay pare Erning Horilla, good morning. Dira kay pareng Istoy Querido. Kay pare Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lorea Porado, morning kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Jute Pasqua, kay Lurini Canson, kay Buniad Bincula, dira kay Bibitan, dira kay Engineer Nariel Bantay, kagwaan na da, sa Ibi Magaluna, kay Jerome Solinap, good morning lang, may lang nga pag-monitor, tagsagid kaagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na, sa karon nga panahon sang pandemic, kung wala kasinuptan, disgrasya gid. Labi na gid sa mga mangunguma. Kung gamay ang imo sinipatubas, barato pang bakla. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o Sa Palawan, good morning. Amo na ni nga Disyembre, ang repaso ya pakanto pakari sa mga bapor sa West Philippine Sea padayon, ang mga Chinese naton nga mga utod. Tagaay makami pamaskwabe, palinunga man da. Ang West Philippine Sea, porte ang ilalambiyong ya, bisan sa panahon sang pandemic ka, porte. Hindi ba lang nga miguhay magita? Miguhay ka mo ni Presidente Rodrigo Duterte, wala pa huway ang lambiyong yun na. Sa kadagatan, ang amon partida daw medyo laksamon nyo pa kalain. Porte, no? Amon nga galing kay wala tamay mo eh. Bisan paano, medyo trotanglo lang ulo ta, kaya hadlok man ta mo. I-provoke mo na karon ang China, disgrasya ka. Medyo ang aton nga pag ulo issue jutay matulutigdas man tinaga sa atong presidente nga dipinsahan ang aton sini nga propiedad bodo propiedad sa kadagatan. Ginalaksam sa iban nga pungsod ti wala ta mahimo amo na kung kisabla kon gamay kaya kagang pungsod mo ya hindi makasarang sa gira mundial nga ginatawag bisan ginatapa ka na bisan ginapitik ng lunggan mo pasensya kagyapon kay ginadaog-daog lang kita kay gamay kita nga pungsod mo imol kita nga pungsod wala kita ya ikasarang ti medyo ginapitik-pitik lang aton dulunggan no amo nang nagakatabo sa pungsod Pilipinas pero kung pamatian mo mga balita magtipon ang mga Asiya naton nga mga opisyal mga presidente mga emperador kag iban pa miguhay gid yang Pilipinas na migo na mo na ay porte niya ang Pilipinas pero likod sa aton ihibalo amat-amat nila ginakot-kot ang aton daw ila pa kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Oy, sa aton mga utod, medyo pangalapkap na kamo. Amat-abat na kamo tulot teleskopyo sa balaklo ninyo sa mga merkado. Para bisan paano may pulo pamaskwa man kamo sa inyo sini mga ihada it ihado. Pero nagbaliskad na subong no, ang kalibutan. Ang mga ihado kag ihada sumundo amo nang Paskwa kay maninoy et maninay no ti kabay pa nga sining Paskwa bisan wala mga Christmas party pero ang akon niya ginatagaan ko gid sang bugat bala ang kabataan no ang kabataan niya lipayan yu gid sa panahon sang Paskwa kay ila giniya timpo mo ang bulan sa Disyembre ila ni timpo sa kabataan. Amon ang gasalang kabataan, mapabakal medyas, mabakal kung ano na lang, ibutang sila uluhan, ipakabit sa pagbugtaw galaom na may unod ang medyas. Nami, no? Daw, amon na bla? Di kaagi mata bata, daw no bla? Pag-abot sa Disyembre, gahulat na kita. Kadalakat sa ginikanan ta pag-abot, gadlagan ta sugata, kay basi pala. Basi kung may dala, no? Amon ang kabataan. So, kung hindi gimang kalagaw, kung limitahan gidman ang kabataan nga maglagaw sa mga mall, ka maglantaw sa mga matahom nga talanawon, aton sila nga lipayon. Bisan na baratuhon nga panganan kag kun ano da, nga madala mo sa kabataan, porte na ngila kalipay. Plus majutay da nga pulo pagkaon, majutay da nga mga bulo biskwit, jutay nga mga tsokolate, it iban pa. Enjoy na ang kabataan. Kag pag-abot sang 24, inablang pukawon mo sila pagkatapos pabugtaw yun, may mga pansit na, may mga pandesal na, ang babaw sang lamisa. May ara man nga tag pila kakihad sang manok, kung hindi gid makasarang, no? Amo na, kabataan ay madagyang na mo. May Diyos ka na nga medyo baratoon lang, okay na. Pagkapit sa 31, okay liwat. Pagbugtaw sa kabataan,
Hindi lang kita yung magamit lupok, mamati lang kita. Ang ibakal ta lupok, ibakal ta sa pagkaon, nga dagyawan kag saluhan sang mga kabataan. Hindi bala? Merry Christmas advance sa aton mga kauturan. Dumduman ninyo ang pagbaton manami batyagon, pero mas manami pagid kon maghatag ikaw. Kay ang Paskwa, panahon sa paghinatagay. So, kung naghatag ka ang Espiritu sa Paskwa, mabatyagan mo gid. Labi kag labaw sa tanan, ginatugyan ko sa inyo ginikanan ang paglipay sa inyo kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kay Wilma Yap, happy birthday ko no kay Randy Biliesa, kay Erwin Gonzales, kay Rian Montisa, kay Victor Tugap, kay Juni Portiliano, kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning, kay Pasita Rivera, kay Mirna David, kay Martin Aliling San Cavite, kay Carniel Ron Manaay, kay Manjo Arnijo, morning lang. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, 3 ka government employee sa Kabangkalan nagpositibo sa COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead.
May tatlo naman ka mga empleyado sa lokal nga gobyerno sa syudad sa Cabancalan, Negros Occidental ang labing ulihing nag-positibo sa COVID-19 nga sa diin nagkapakita ka mayara sa apataran ka mga nagkadugang na mga confirmed cases. Sa apat amo din tatlo mga government employees nga gin patigayon kung gin paidalom sa mass testing nagligad nga simana. Ining tatlo ang number 1 dali amo ning 66 anyos nga lalaki taga barangay Orengao, Cabancalan City nag-report pa niya sa pag-duty sa Nobyembre 23 kag 24 ginasundan sang isa ka 44 anyos babaye ini taga barangay Talawbangi Sudaban sang Cabancalan nga nag-duty pa sa tong Nobyembre 23 kag ining 42 anyos nga babaye taga barangay Orengao naman nga nag-duty pa sa tong Nobyembre 26 kag Nobyembre 27. Pagluwas sa ring tatlo ka mga government employees nag-positive man sa COVID-19 ang 18 anyos nga babaye taga barangay Uno Cabancalan City kag close contact ini siya sa COVID-19 confirmed case number 447. Ining resulta nga positive gin pagwa ini rapidsahan kahapon Disyembre 6 sa patigayon nga RT-PCR test. Resulta ini sa gihapon sa ginpatigayon nga mass testing sa syudad sang Cabancalan. Ang latest nga record sang City Office sang syudad nagapakita nga mayara hindi sang 67 ka mga active cases kag medyo good news kay waay sang nadugangan nga mga nagkalamatay kag nagpabilin sa gihapon nga 7 ka mga pasyente ang nagkalamatay sa COVID-19 sa syudad sang Cabancalan. Ang kaaksunyugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon
balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Saan anong kalintangan Responsable at ang balita Pagdali na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod mo mensahe wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para Warlito Nisyada, good morning man. Oy, pulo pangapi na kamo. Dr. Alfred. Hindi pa rin natatapos ang Philippine Standard Time, las 5:17 na. Diri kita, mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, driver sang motorsiklo nga nagbunggo nga nagresulta sa kamatayon sang nagapakilimo sa dalan, wala pa makilala tubtob karon sang Police Station 4. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action na Fred, good morning report kika sa Bacolod City Police Office. Wala pa sang klaro kag matutuod nga identity ang isa ka nagapakailimos sa dalan matapos kini siya ang nabungguan sa Sabado sang gabi sa Nara Avenue, Lopisaina, sa Copiris sa Barangay Bidamonte, Siyudad sa Bacolod. Base sa pagsisa ni Police Master Sergeant John Garong, Traffic Investigator sa Police Station number 4. Ang biktima Action Fred, ginkilala gid naman kay alias Berto sa diin
sa isa nga pagpangusisa nagapakita nga ginbuguan ini sa isa ka tricycle matapos magtabok ang biktima sa dalan pagitunaam sang iya sini kamatayon. Gindala pa Fred Hingagaw si alias Berto sa Corazon Occidental Monterrey Memorial Regional Hospital apang gideklar nga dead on arrival. Ang bangkay ni alias Berto nahaya karon Axel Fred sa Abbey Funeral Parlor. Sa diin si Police Master Sergeant John Garong nagapanawagan sa pamilya ni Berto nga kung mahimo mag-proceed sa pordalya agad nga mahatag ang kompleto ngalan sang biktima. Matapos sa aksidente Axel Fred, nagparagyo naman ang motorsiklo na nagbunggo kay alias Berto. Dalaman ang panawagan ni Police Master Sergeant John Garong nga magsungka sa mga otoridad sa Police Station number 4 agad magtubang ang kaso kag mabuligan ang biktima. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon ni Police Master Sergeant John Garong angot sa aksidente nga natabo sa Sabado sang gabi dala sa Maynara Avenue, Lopisaina sa Copilis sa Barangay Minamonte, Siyudad sang Bacolod. Ginalantaw pa ni Police Master Sergeant John Garong ang lugar kung mayara CCTV nga makabulig sa investigasyon niya agon makilala ang motorsiklo nga nagbunggo sa biktima. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Morning landa kay Alex Muntisa. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang Tapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon.
Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman... Galvez Turinya, good morning. Bao kay Di Anton Diaz. Mayong agaman. Areho, kung may bukol bala nga magtubo sa lawas, abyan hindi ninyo pagpadugaya. Tunawa dayon. Kaysang una, ining mga goite. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 15-30. Una nga bula, resulta 15 kag 30. Second draw, ikadua nga bula, 29-18. Ikadua nga bula, resulta 29 kag 18. Third draw, 6-26. Tatlo kabula, 6 kag 26. Riktahon tani. Yari na ang Lotto Result. Resulta sa Lotto 649, kita ang jackpot 265,353,489. Baw isa ang nagdaog, porte ba? Instant millionaire. Amak mo, 265 milyones. Sos, sa pagkadako nga kwarta. Base kamo ang nagdaog, aring kombinasyon. 6, 12, 18, 20, 32, 41. Resulta sang 649, 6, 12, 18, 20, 32, kag 41. Okay na? Nag-jackpot ka? Sa ilo kita. 658 ang jackpot, 88,190,060. Kombinasyon in any order, 19, 9, 52, 55, 31, 54. Resulta 658, 19, 9, 52, 55, 31, kag 54. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa, kung ano man. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline.
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Kuno kay Ember Mateo Pabilio, ika-4 ka tuig nga pagsukat. Happy birthday na. Kay Pilinura Oliveros, kay Elvira Pada, kay Warlito Ihido, good morning man, kay Josephine Cañete. Dire kita na sa Balita City Hall, firecracker kag pyrotechnics vendor sa Bacolod, magapangayo sa permiso kuno sa syudad nga tugutan sila magbaligya sa palupok karon nga bulan sa Disyembre. Detalye sa niyo pod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Viral Action Fred, nagpanugyan sa Executive Assistant Ernesto Pineda sa mga negosyante sang palupok diri sa may syudad sa Bacolod nga magpadala sang sulat o kung mag-inquire sa sanggulang panglungsod kay Bacolod Emergency Operations Center kung EOC kung bala tugutan sa Action Fred nga makanegosyo sang palupok karon nga holiday season. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Pineda, pamuno sang Sectoral Concern Office sang syudad, tinalikdan nga si Action Fred sang nagupod ni Sapol upod sa mga pyrotechnics and firecrackers vendors sa Bacolod nga amo ang masami nagabaligya sang palupok kada bulan sang Disyembre. Ginpahayag ni Pineda Action Fred nga sa tion nga magsugot ang LGU sang Bacolod City. Ang mga negosyante sang palupok ang pwede na makaproseso sang special permit sa Region Action Fred kag maplanuhan man kung paano mapatuman ang minimum health standard sa ilang pagnegosyo. Sulo kay Pineda Action Fred, masaming ang baklanay sang palupok ang yara sa petsa Desyembre 23, 24 kag 25 kag pag-abot sang petsa 30 kag 31 Action Fred. Sa Neblan Action Fred nga diri sa Bacolod City, masami na nga ginadesignar ang likod sang Pope John Paul II Tower bilang firecracker zone o kung nagkaisahalon nga lugar sa Bacolod City nga pwede lamang baligyaan sang palupok. Kag ginambal naman naton nga ma-inquire ana kita sa sangguniang panlunsod, no, nga pasugtan nga magbaligya sila dito gyapon sa ila ginabaligyaan sa likod sang Pope John Paul Tower. Subong man nga siling ko masulat ka mo sa EOC, no. Dapat yan sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Santon Plus Gold mga ka-aksyon. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37 na kay Marilo Trabilla Catinoy kag Cheryl Perez. Good morning man, gamonitor sa Granada. Mabalik ako pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Idilaos sang Kintown, Victorias. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amana sing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Igindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang lusyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may nalwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang nag-approve. 70 anyos nga lalaki o sa Banwa sa Murcia ginsilbihan mandamiento de aresto sa kasong panghimulos. Report upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. Mga action na Fred, giserbihan sang warrant of arrest ang isa ka senior citizen sa barangay Soncho, Banwasang Murcia. Ang suspitsado ginkilala sa kay Juan Sanchez, Tita Anyos, kag Pungroyo sa Purok San Ramon, barangay Santa Cruz, sa Mumanya, Banwa. Ang warrant of arrest action Fred in papanahon ini ni Honorable Marites Gumahin, presiding judge sa Regional Trial Court, Branch 51, Ciudad Bacolod, dapat sa Oktubre 9, 2020 sa kaso ng pagpanghimulos. Ang korte wala nagrekomenda sang bail para iya sa temporaryo kelwayan sa suspitsado. Irang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time la 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tres na, kay di na dekrepito da sang RSB. Good morning kay Milbin Piñapel. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa atong lawas? Ginatinluan niya, ginapabako niya, ginabalansi niya ang sistema sa atong lawas. Ang sobra iya ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyong blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine,
Pero kung kulang ikaw sang vitamina, suplayan ikaw sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka vitamin E, C, B, magnesium, potassium, calcium, zinc, dugangan inasang Evergreen Herbal Capsule. Amo inang panawag sa iya ang sobra ginabuhinan ang kulang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, patay sa aksidente ang isa ka motorcycle rider last 10 kagabi sa Alihis Road, Banga, Lote, Barangay Alihis, diri sa siyudad sang Bacolod. Ang biktima ging kilala kay Aris Jan El Mission, 29 anyos. Nagapuyo ni siya sa Bakyas Encarnacion sa amuman nga barangay. Din nag biktima aksyon Fred sakay saya sining motorsiklo. Ang aksidente nagbunggo sa isa ka tricycle nga ginamaneho ni Jerome Brose, 26 anyos. Nagapuyo ni siya sa barangay Pilisa. Amuman nga syudad now sa initial diri nga pagpangusisa ni Corporal Joel Kasaig ang traffic investigator sa police station number 7. Sakay ni si emisyon sa iya siling nga motorsiklo, pahalin siya sa Alihis, padulong kontanis man silingan na apang nagbunggo inis tricycle, resulta nga patay on the spot ining si El Mission matapos nga nakaangkon sa nga malubha nga pilas sa lawas. Karon ang suspect ang titinido karon sa custodial facility sa police station number 7. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56. Morning na da kay Josette Maguad de los Reyes. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyo kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan anong kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Maayong gabi sa na aluhado kay Flora May Bacoli Mirasol, kay Asmin Valenzuela kag kay Alex Muntisa. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita.